Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa itong palatuntunan, Mga Misteryo, sang Kabuhi. Hindi ako makapati sini. Ang duta, wala sang indikasyon nga may hilo. Kag makita ko, nga madamo sa nagtulubo nga mga tanom sa talamnan. Ka mga tambok, amo man ang mga utanon. Kag hindi ako makabaton. Nga ang nakapierde lang sa akon sa paghimo sang pangontra sa hilo, among isa nga gintapok sa kalibutan sang mga mortal. Kaglamharon pa ini katama. Kag sa nahibalan ko, 3 ka adlaw lang nga ginhimo niya ato. Samtang ako, madamo nga tinuig, nga gintun-an ko ang akon paghimo sang hilo. Agud mangin epektibo. Isa kasip unon lang ang nagpierde sa akon. Hindi ko mabaton nga bagito lang ang nakapierde sa akon. Hindi! Ini, amo ining ibulos ko sa hilo nga ginhatag ko sa reyna. Husta? May babayi nga nagatindog sa unhan. Ang iya ulo, may tabon nga tela. Kag ang iya bayo, may nasampaw nga kapa. Sino ka? Kaganong kinahanglan mo sa akon? Personal ko ikaw nga ginpangita. Tungod siling sang anak mo, wala nang akon sulugoon nga nagpakighambal sa imo. Ginpatay mo bala siya? Wala siyang pulos ang kabuhi niya. Apang wala ko nagausik sang tion, agud buhaton ina. Wala sang pulos ang ginpadala mo sa akon nga hilo. Napierdi ka sang ahaw lang sipot nun? Kag sa banda mo ayhan, basta na lang ako nga magpasugot. Hatagan ko ikaw liwat. Apang may kabaylo. Ano ang kabaylo? Ihambal!
Ari, bato na ini. Duha ka botelya. Ang kulor pula, amo ang hilo. Kag ang asol, amo ang pangontra. Abi, Ano kay kadugay sa imo maghulang? Kundi, nalutsan ka? Oh, ari pagid. oh, dako nga botelya. Para sa ano ini? Amo inang ipadason mo. Ano ang kabaylo sini? Ano kadako nga banggad ang gusto mo? Ano sa panulong mo? Interesado ako sa manggad? Ano man gali? Dala diri sa akon ang nagpierde sa una ko nga ginhimo nga hilo. Gusto ko siya nga buhaton nga ulipon. Maathag. Wala sang problema. Ote, anong sabor sang pasta nga ginluto ko? Nanamit. Karami sinilira. Kaganado ako nga magkaon sini. Nakita mo naman ha. Nakadwa ka serve na ako. Salamat kay nagustuhan mo. Abi mo, hagaran ko kung tani ikaw nga magwa. Apang tugod sining manamit mo nga ginluto. Okay na lang siguro ini nga diri na lang kita sa balay ninyo. Sa din rin parents mo? Maging kantuan sila nga kasadyahan. Amo ba na? Oo. Ay, nga galing nga gusto mo ako nga hagaron nga magwa. Para kung tani siniho. Oh, ba? Rosebud? Abing kamot mo ha. Iputang ko ini sa tudlo mo. Sotelo? Sa diin ka nakakuha sini? Bapati ka ba na kung isiling ko sa imo? Nga nagbakala ko sila sa isa ka trader sang mga gamit sa piya kakalibutan. Gagindala dire para sa kasubong nato nga dire man naka-star. Nagapati ako. Tungod wala man sang amo sini diri. Ay, Sotelo. Ay, hindi ning una nga tion. Nga may nagbutang sang rose band sa tudlo ko. Nakibi siya. Pagkakaiba na ako sa arasaw na upuna niya. Ang buhaton ko, panason ko ang mga masakit na handurawan sang kahapon. Lera, will you marry me? Diri sa piya kakalibutan, kag sa tanan nga bahin sa kalibutan. I will, Sotelo. Lera, Sotelo. Hindi ko mapulong ang kalipay ang ginabatyag ko sa buong... Hindi. Ang rose band naghugot sa tudlo ko. Sotelo. kalipay ko nga mahakus ka, kag mahalukan. Nakahulat kita sa amo sini kadugay. Gani mahulat kita sa gusto nga tion. Agud gasaluhan nato ng kalipay sa pagpabatyag sang atong pagigugma sa isa kag isa. Gusto ko gadalon ka sa tubang sang altar nga wala sang mansa ang pagkababae mo. Salamat. Gusto ko naman tanig nga magpakasal kita sa labing madali nga panahon. Mauna kita dire. Kagamong pagpauli naton sa piya kakalibutan. Kagusto ko nga kuntani nga sa October 6 kita mapakasal.
Espesyal para sa ako ng adlaw ngayon na. Amoy ng adlaw nga nadula ako sa aton. Kag nakaabot rin sa kalibutan nga inisad to. Nga ginapaminsar ko. Nga dako nga silot ang ginihimo sa akon. Apang subong, nagapati ako nga ang tanan nga to. Natagna na tungod. Ari kita subong. Nagkilalahay. Kag naghigog maanay. Kag hindi ni matabo. Kung nato ako sa piya kakalibutan. Kag ikaw ari dire. October 6 ka naghalin sa aton kalibutan? Oo. Naa? Amo ina nga adlaw. Nga nalay ang rose band kang ginhatag ni Troy sa akon. Pila ka adlaw makaligad ang kaadlawan ko. Gusto ko kapatihan, ina. Nga ba si ikaw ang babae nga to? Kag ako si Troy? Apang hindi nato nila mahibalaan, tubtob nga hindi kita makabalik sa piya kakalibutan. Amo pala ini rason? Kung nga madali nato nga ginhigugmang isa kag isa, tugod sadto pa man, kita nagaling nga duha. Apang ako lang nadulaan sa memorya. Dapat, madumduman mo ako. Kung ako si Troy, hindi ba lang? Hindi ko madumduman ang nawong ni Troy. Tungod may tabo ni ini. Kag wala ko gid makita ang nawong niya bisan makaisa. Hindi lang anay kita maglaom. Kinahanglan ko anay nga pangitaon si Troy. Madali lang, ina. Kung natulan sa dito sa piya kakalibutan. May mga bagay nga wala ko nasugid sa imo Sotilo. Bahin sa iya. Ha? Ano, ina? Si Troy, nagaistar sa isa ka malapad nga kadutaan sang hari. Kaiping sang balay sa diin. Gindakan ko. Apang, kung pamangkuton mo ako, kung anong hitsura niya, hindi ko masabat, ina. Tungod wala ko siya nakita. Ano? Matuod din ha. Wala ko ginakita ang nawong ni Troy, bisan makaisa. Nga Tungod may tabon nga panapto ng iya nawong. Nga May ginhambal siya nga rason. Apang sa kadugayon na, hindi ko na madumduman. Apang maathag sa kaisipan ko, nga amo tong mando sang hari. Nga taguan ang nawong niya. Nga bisan siya mismo, hindi makakita. Ang balay nga ginaistara niya, wala sang bisan isa ka espeho. O kung ano nga mahining nga bagay, nga pwede niya mapang-espiyuhan. Kung maligo siya, hindi pwede nga lang tawon niyang iya refleksyon sa tubig. Pero kung sa bagay, paano gani niya makita ang iya nawong kay may tabon gani, hindi bala? Amo ilakon nga nga may nagabantay sa iya didto. Si Sotelo. Daw naurungan siya samtang nagapamati sang ginahambal ko. Uy! Sotelo! Okay ka lang? Nagdako ako nga amo man sina. May tabon ang ako nawong. Ano? Sotelo? Apang hindi ko matandaan kung sa diin ato. Kung sa diin ako nag-istar. Aribalaan ko lang ang mga balay ato sang hari. Kag madamo sa ginkuha nga mga kaedad ko. Para nga magpakuno-kuno nga ako. Para patalangon ang reyna. Tanan kami, may mga tabon man sa nawong. Tubtob nga nagdako na kami.
Sang saan mo lang nakita ang kaugalingon mo? Sangging kilala na ako sa akon amay, nga ako ang prinsipe, kag ang tunay nga anak. Amo bala? Nag-istar ka man bala sa kakahuyan malapit sa balay namon sadto? Wala ako makihibalo sa mga lugar nga ginaistaran ko. Daw ano kadugay ka nga nag-istar sa isa ka lugar? May ara nga naglawig, may ara nga isa lang katuig, kag sa iban nga tuog, madali lang. Buot silingon? Kung hindi gid man siya amo ikaw, makilala pa naton siya? Para mahibalaan kung sino siya? Oo, para makita mo kung sino si Troy, kag kung anong mabatsyagan mo, kung makita ay kamuliwat. Bisan makita ko pa siya subong, sorry na lang siya. Kay siya ang nadulaan. Kag ako ang nagdaog? Hindi na lang nato nila paghambalan. Kung hindi ka gusto sang October 6, okay lang? Sagot ako. Oh, matuod? Oh! Wala na ako sa nabatsyagan nga sakit. Nakibot na lang gani ako eh. Ate, sige. Boss, istoryan kong imo amay kag iloy ha. Ilisensya ko na ikaw sa ila. Kaga, kanipot lang daan sang preparasyon para sa atong kasal. Halos 3 lang kasimana. Husto ka. Niwala gani ako makahibalo kung sa diin ako makuha sang wedding gown eh. Bisa magkuha ka pa sa napulo ka manugtahi sang gown mo. Wala sa problema. Ato na si Sotelo. Apang wala pa sila ni Mama Dory kag ni Tatay. Kanami sang pamatsyag ko subong. Nalipay ako. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkamati ang magamatahong isukon sa tansubilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa Kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga